staycation bala ang gusto nyo? Basta gusto nyo diho. For as low as 5,000 pesos, kamo lang ang ma-occupy sa Silinga Villa for overnight. Ini ang katuan ta sa Silinga episode. Kung magsiling kita nga staycation, meaning mabakasyon kag ma-relax sa isa ka balay, sa inyo lang nga area nga hindi mo kinahanglan magbiyahe sang malayo. Maka-relax ka, minus ang lawigay nga biyahe kag syado kadako nga gastos, kag hindi ka na magpagutok kaupo ng iban nga mga bakasyonista. Ini ang trips ng iban sa aton, especially for the weekend o kung para sa mga celebrations. Pareho sa birthdays, small gatherings, kag other special occasions. Kung ini ang ginapangita nyo, may suggestion kami para sa inyo. Ang ini nga modern nga balay, ang pwede i-rent exclusively para lang sa inyo nga barkada o kung pamilya. Ini ang Villa 61. For a maximum of 10 persons, inyo na ang bilog nga area. Ano ba lang ari dere? Number 1, ara siya sa isa ka subdivision sa may Murcia lang, sa Canlaon View Subdivision sa Murcia, Negros Occidental. Halos ara ka lang sa Bacolod, kay ara siya sa boundary sa Murcia kag Bacolod. Hindi ka na makalapot sa Murcia proper, unahan lang gid sang Barangay Mansilingan. Ang Villa 61 ang may parking space for 2 vehicles. SUV man o kung pick-up, duha ka bilog pwede makasulod diri. Sa kilid sa garage, may ara sang pool area. Amo gini ang kalingawan syempre para sa kids kag mga young at heart. Sa kilid sang pool, may shower area. Pagsugod mo sa balay, may dining area nga pwede mo lang i-open ang sliding door para makita ang kids sa pool para samtang nagkakaon ka, mamonitor mo nagkakatabo sa agwa. May countertop para sa mga food preparations, may induction nga lulutuan, may refrigerator para ma-store ang inyong mga pagkaon. May mga utensils kag kitchenwares nga pwede man magamit. Sa piyak naman nga sides ang dining area, may sala, may TV para makabonding ang pamilya while watching your favorite series. May one common toilet and shower room in between sa duha ka mga bedrooms. Sa isa ka bedroom, may duha ka mga double deck. Pwede siya maka-accommodate 4 persons, ideal for kids and teenagers. Air-conditioned ang kwarto. Sa atubang sini, amo ang primary bedroom. May king-size ka bed for couple. May extra nga mattresses para sa kids o kung barkada. Air-conditioned man ang room. Sa likod sa balay, may area for outdoor dining or grilling area. Dali naman, pwede makabonding ang barkada o kung pamilya. Pagkagabi, ang bilog na balay nag-transform into a cozy place. Mas relaxing, especially nga kahipos sang neighborhood. Ma-achieve ang gusto mo nga weekend vibes nga maka-relax kag mapalayo sa masako ang obrahanay sa kadadlaw. Ara ka lang lapit sa syudad para mabakal ang imong mga nalipatan nga mga kinahanglanon, makapadeliver ka pa sa pagkaon. Ang nami pagidiri kayang Villa 61 pet friendly. Pwede nyo madala ang inyong mga pets kay sila pamilya manaton. Ang the best sa tanan, kayang ini nga bilog nga area, pwede nyo ma-occupy for only 5,000 pesos per night. For more inquiries kang sa bookings, ipagkataon lang ang Facebook page sang Villa 61. Para kita sa pagpanglugayawon, ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeo.